Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Trentaysiete anyos nga pumuluyo sang banwas ang Ibi Magalona, napatay bangod sa kolera. Ining ikaduha nga kolera death sa probinsya. Sa gitpagbuwa nga pahayag sang banwas ang Ibi Magalona, ang 37 anyos nga lalaki ang gikan sa Hacienda Manalo 5 sa Barangay Tanza. Napatay sa bangod sang septic shock gikan sa infectious diarrhea kag severe dehydration sa Oktubre 11. Na-admit siya sa Teresita Hanandoni Provincial Hospital sa Silay sa Oktubre 10. Gani nagdeklarar sa cholera outbreak si Mayor Marvin Malakmon sa 3 ka mga barangay sa Ibi Magalona, inimo ang Barangay Batsa, Tanza kag Barangay 3. Sunod sa kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, sa karon nagsaka sa 12 ang cholera cases sa probinsya kag ini ang tanan gikan sa District 3 kag mga coastal barangay. Duha sa 12 ka cholera cases ang napatay. Sa records ng Provincial Health Office, ang Silay City may 5 nga recorded cases kung saan isa ang napatay. Ang Talisay duha ang cholera cases, ang Victorias may isa kag ang Ibi Magalona may 4 kag isa ang napatay. Sa napuno ka water sample nga kabahin sang unang nga batch nga ginpadala sang PHO sa Research Institute for Tropical Medicine, isa lamang diri ay nagpositibo sa kolera kag ini ang gikan sa Ibi Magalona. Pero ang nabilin nga siyam ka water sample sunod sa kitumimbang ang nagpositibo man sa bakterya nga nagatuga sang acute diarrheal diseases. Nagpadala naman sang bag-o nga water sample ang PHO kasunod sang bag-o nga mga kaso sang kolera pero ginahulat pa ang resulta. Nagapahanumdum ang probinsya sa mga pumuluyo nga mangin matinlo. Ipasiguro nga safe ang water sources nga nagalakip sa water refilling station. Ang pagpanghanda sa pagkaon lakip na ang gawi. Padayon man ang kampanya sa Zero Open Defecation. Definitely, it dictates nga kung taas ang cholera cases mo kag acute diarrheal disease sa isa ka barangay, there are problems of sanitation. Inaya sigurado gid ko. 100% ginaya. Ang water and sanitation and hygiene mo is problema ginadaya. Inaya ko a common denominator na mo. Hindi na yung may lupot ko, mayo nga akong tubig, I don't think so. Hindi na reflect na mayo. So there is a problem sa imo nga first, ang potability sa water, ang imo man nga waste disposal.